Sa pinalanggan namon nga Negros City, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbita sa inyo na magpamati sa Nokpo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Subong man sa mga nagatanaw sa aton sa Facebook Live. Maayong hapon sa inyo tanan, bisan amo ini ka maulanon nga hapon, no. Subong man brown out hasta alas 6 pa, no, sa damo nga areas diri sa Negros Occidental. Pero sa gihapon maayong hapon. Sa ngalan sa aton nga Acting Provincial Director nga si Police Colonel Leo B. Pamitan sa Negros Occidental Police Provincial Office, subong man siya nga Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo, subong man sa Deputy Provincial Director for Operations Police Lieutenant Colonel Nazar P. Canha, sa Chief sang amon nga Police Community Affairs and Development Unit sang Nokpo, Police Major Jigger Jimeno, subong man sa aton nga hepe sang Public Information Office sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Abigail G. Donasco, ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo, nag-aabi-abi sa inyo sa aton nga programa Nokpo in Action. Mga kaabiyanan sa sini nga hapon, sa aton nga episode sang Nokpo in Action, aton kilalahon ang ginatawag nga Special Weapons and Tactics o kun SWAT sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Aton mangin kaupod ang ila mismo nga team leader, no, sang aton nga SWAT sang First NOC PMFC. Pero antisina sa aton nga Pero antisina sa aton nga segment talakayan sa isyong pulis. So tungod nga nagahilapit na kita sa tion sa ginatawag naton nga Tiempos Muertos. Tion sang tigkiriwi, no, August, pero subong pa lang ginamata-mata na ni preparahan kay nagahilapit na ang pagsara, especially diri sa Negros Occidental, no, pagsara sang milling season. So ang ginamin ini kung magsara na ni ang milling season, may ara cases nga damo sa aton nga mga kasimanwa naton nga wala obra. So may ara sang ginatawag nga dugang kapigaduhon. So sa side naman sa aton nga kapulisan, ang ginapreparahan diri namon sa aton nga Tiempos Muertos amo ang sa security aside. Kung sa diin ginapunggan naton ang pagtaas sa mga tsansa sang kinawatay o kun hulda panay. So ang aton nga Acting Provincial Director paagi sa kay ang aton Acting Provincial Director nga si Police Colonel Leo Pamitan, paagi siya nga Deputy Provincial Director for Operations si Police Lieutenant Colonel Canha. So nagmando sa aton nga kapulisan sa istasyon nga ipa-intensify, pabaskugon pagid ang pagpatrolya sang aton kapulisan. Ginatan-aw ini nga solusyon para mapunggan ang pagsaka sa ginatawag naton nga kinawatay kag pag hulda panay. But especially dapat sa aton man mismo nga part himuon taman nga gaanta importansya nga i-secure man ang aton nga kaugalingon tanawon tang aton nga seguridad. Agod hindi kita mabiktima sang mga kriminal. So sa parte sang aton nga preparasyon sa aton nga seguridad, no, may ara kita sang dutay diri nga tips. Mga pahanumdom agod hindi kita mabiktima sang kinawatay. Example na lang, siguruhon gid naton nga nakalak ang aton nga mga pertahan, nasara naton ang aton nga mga bintana every time
magtulog kita sa gabi. Or kung maghalin man kita nga bili nato ng balay no kag may mga valuables kita da no nga nabilin, so secure gid naton nga naka lock. Kung double lock mas maayo pa gid. So iyan taman suga ang aton nga palibot no, magalaga man kita sa mga makaalarma bla, for example ido. So ang ido kung may iban nga tao managhol gid na. So kung naka-jealousy kita, pwede magpaminsan na kita magpadugang sang window grills. Subong man para makalikaw sa hold up no. Kung biyahe kita permi no, especially sa mga manugsukot naton, bago-baguhon naton ang aton nga schedule sa pag kolekta. Ang aton nga ruta baguhon taman para hindi kita mangin predictable sa aton nga mga nagabantay sa aton. So, and most especially, mas maayo nga mag-coordinate kita sa aton da lokal nga pulisya. Kay base ara da sa lugar maka ronda, so dugang nga security sa aton. Mga kabiyanan, amuyad to ang aton nga talakayan sa isyong pulis o kunchip. Okay, so sining hapon, aton nga mangin kaupod, inambalta na to kagina, no? Ang hepe sang Special Weapons and Tactics sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. So, kabati na kita ni, may mga sini na nga nanungod sa SWAT, no? Pero aton pagid kilalahon ang aton nga SWAT mismo diri nga na-assign sa aton sa Negros Occidental. So hibaluon naton kung anong ilang mga functions, mandato nila, kung paano sila nangin malain different sa aton nga lokal nga pulisya. So sa piyak nga linya, sa hindi madugay, aton mangin kaupod ang hepe mismo or ang ginatawag naton nga team leader sang aton SWAT team diri sa Negros Occidental. So ara na sa piyak nga linya si sir no. Obdin nyo ko sa pag-abi-abi sa aton nga bisita sa sining nga hapon. Police Lieutenant RVG Esquilio. Sir, good afternoon. Yes sir, good afternoon po sir. Police Lieutenant RV Esquilio. Currently in the 1st NOC Team FC, 1st Maneuver Platoon o yung SWAT under sa supervision ni Common Force Commander Police Lieutenant Colonel J. Malong. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. First of all, salamat sir sa pag-upo diri sa aton nga programa no, NOC po in action. Yes, sir. Okay, sir. Thank you din, sir. Dako na pribilehiyo na ma-kuan diri sa inyong programa, sir. Yes, sir. Kadto kita sa aton nga topiko sa sining nga hapon, sir. Ano bala ang Special Weapons and Tactics kag ang mandato sini, sir? Good afternoon. Ang mandato sang among unit, sir, ang SWAT is para mabalansang tanan ang among unit na kung saan tanan ng mga membro diri ay may ara sang specialized training na ang mandato sang SWAT aksyonan kag i-handle ang mga insidente o mga ginatawag na crisis situation na kinanglan gid sang mga beyond the capacity of regular police unit na amo na nga dira kami magkuan man. Okay, sir. So amo ina ang rason nga gitawag naton sir nga special gid saya sir no, special tactics kung baga ang aton nga ginagamit. So ano sir, bilang i-explain pa gid naton further sir no, ano ang kinalain sang trabaho sang SWAT sir sa mga regular nga kapulisan naton nga yara sa istasyon sir? Ang PNP kasi may iba-iba ng mga unit na kada unit may specialty mo. So ang sa local station sir is silang mga more on regular police intervention, ara silang mga investigation, mga checkpoint, mga manabala sir kung silingon silang mga exposed bala sa komunidad. Ang sa SWAT man is ang ginahandle ng SWAT is ang crisis situation na limbawa ang between life and death situation man na
gakinanglan gid sing unit nga master ta bala. For example, sang mga incident na hindi ta mabalaan bala kung mga hostage taking situation, mga amo na. Okay, sir. So, gin-specify to naton sa mga crisis situation, sir, no, ng hostage taking. So, in case nga may ara nga situation like may hostage taking, so kamo na sir ang maresponde. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Sa inyong team, sir, may ara bala kayong kamo nga lain-lain nga specialization bilang isa ka team. So, isa kamo ka team pero kada isa ka miyembro, sir, may ara na lain-lain nga specialization. Yes, sir. May ara, sir. So, ang kada member sang SWAT, sir, sa isa ka team, imbawa may ara man ta na may role mo ang kada tagsa mo. Imbawa, ang tactical team leader, ara saya tanan na command, halin, siyang mag-command na siyang mag-assist sa situation, siyang i-assist niya kung depende sa situation. May araman ta siyang breacher, siya man ang sa mga, for example, mag-CQB man, itong magbukas sang sang pertahan, then may ara ta sniper, kag observer. So, sila man ang halimbawa, may mga entry na sniper initiated, then may ara ka sang tactical emergency medic. Kung halimbawa man magkamay aga sing firefight na may mga casualty ta, sila ang maghatag sang first aid sa casualty. Then may ara man ta sang shield specialist, kung mga gadala sang ballistic shield. So may ara man ta sang tactical driver, sir, na siyang eksperto sang drive sa mga high-risk situation. So, kada tagsagid, sir, may role na ginahampangan sa amon team. Yes, sir. So, bilang makonsider gid naton, sir, nga complete package, isa ka, 8 ka muna, sir, sa isa ka team, sir? Yes, sir. Yes, sir. Sa 8 na, sir, kada isa sa inyo may special role nga mag-fulfill sang iyaman nga specific nga tasking, no, bilang miyembro sang aton nga ginatawag nga SWAT, sir. Yes, po, sir. Exactly, sir. Okay, sir. Paano mangin isa ka miyembro sang SWAT, sir? So, bago ka maging membro sang SWAT, siyempre, tanan na membro sang PNP, pwede man maging membro sang SWAT, pero kailangan mo na mag-undergo sila sang process na bago mag-training sang kinanglan siya mag-physical agility test, neuropsychiatric test, may ara pa man sang medical and health examination. Kaya ang training sa SWAT, 45-day training na specialized training sa SWAT, bali rigorous training siya na ginatudlo tanan kung paano mag-handle sa mga crisis situations, sir. Yes, sir. So, bali, why pa ta ka istoryanay about sa training, sir? Ma-apply pa lang para sa training, sir. Processing pa lang sa training. So, damo na requirements, sir. Amo nang may mga screening, no? Yes, sir. Pero police officer na siya, sir, na kinanglan niya magkuhan sa unit, kinanglan mag-training siya. Yes, sir. So, this is open sa any regular members ang aton nga Philippine National Police nga gusto mangin isa ka SWAT, sir. Yes po, sir. Na physically and mentally fit pa. Yes, sir. So, amo ginagina siguro, no, kay namit lang mo kagina, sir. Very rigorous ang training. So, dapat ang aplikante nato nasala gid kay kanugon man sir ang budget nga ihatag sa mga matrain, no, kag hindi amang matapos ang SWAT. Pila na ka bulan, sir, ang training sang SWAT, sir? Ang training, sir, is 45 days. Okay. So, as a specialized nga training ni sir, no, 45 days. Yes, sir. Okay, sir. Bilang isa ka SWAT, ang SWAT din naton, sir, sa Negros Occidental, ano ang mga capabilities o kung mga equipment, sir, nga yara sa inyo, sir, ang ginagamit sa pag-function bilang SWAT, sir? Ang sa SWAT diri sa po, sir, is mambal ko is kompleto na ta. May mga araman ka ng mga equipment na halimbawa na may ara ka sang Kevlar helmet sa sarili ta. Yes, sir. Bulletproof vest. May araman ta sang radio communication na equipment.
And then, mga ballistic shield, may arata. Siyempre, given na ng assault rifle, kag sniping rifle, pistol, and SWAT vehicle, kag may ara mata sa mga breaching equipment, sir, na kung sakali magsulod sa balay na amo na ang mga magamit ta. Iba-iba ng mga equipment. Yes sir. So kompleto gid naton sir no bilang kita nga mga diri mga pumuluyo sang Negrosanon maka-take pride sa aton nga SWAT sang First NOC PMFC kay complete ang aton nga equipment. So ginmit lang mo to gid Yes, sir, may helmet, may vest no, may ballistic Yes, shield pa kita. So sang una wala ni siya sang ballistic shield subong may ara na. Dugang nga Yes, protection sir. sa aton nga SWAT team sir. Although sir layo kita sa Mindanao no, kung sa diin may mga pagpangatake sang terorista, so may pamomba, so although gambal kita nga layo kita sa adto nga lugar, so wala taman ginadiscredit nga hindi na di matabo, although why taman ginapangayo nga matabo diri. So ano kahanda ang aton nga NOCPO or First NOC PMFC SWAT sir sa pagpangatubang sa sini nga threat? Anytime, sir, ready ang SWAT sa NOC po sa First NOC PMFC, sir, sa ini incident. Although na maambal ko na layo ta sa Mindanao, siyempre hindi lang ta magpakampante mo na gina-prepararan ta na ng mga butang na kay hindi man lang sa Mindanao ang kuan mo. For example, may araman ta diri mga CTG, mga tapos kag siyempre hindi ta mabalaan may kuan naman tong mga hostage taking, hindi man lang sa Mindanao mo, all over the Philippines posible na mangyari. Yes sir. So, dahil para ta sa mga amo na butangan, rest assured na ready ang SWAT sa NOPO sa mga amo na situation. Yes sir. So 24/7 nakahanda ang aton nga SWAT sir. Yes po, sir. Yes, sir. Okay sir. Any message sir sa aton nga pumuluyong Negrosanon? Sa mga gapamati diri sa inyo station, so padayon lang sa pagsalig sa aton mga kapulisan diri sa NOCPO, and rest assured ng inyong mga concerns regarding police matters, dasig tama aksyonan sa mga stations, lalo na subong sa leadership sa atong pinaka-isnapi na Provincial Director, Police Colonel Leo Pamitan, sir. So, amo na, sir, thank you sa privilege na ma-imbita sa inyo station. Yes sir. So thank you man sir. Gapasalamat man kita no. Kami sa PIO sa pagbaton sa aton nga imbitasyon para mangin kaupo diri sa NOCPO in action, although kabalog kami sir nga busy ka kay 24/7 kita sir nga naka-alerto man no para mag-secure sa aton nga sa syudad. So once again sir, thank you for being with us today. Yes, sir. Thank you, sir, and good afternoon. Mabuhay. Yeah, okay Mabuhay. sir. God bless. May gusto ka nga i-greet sir? I-greet ko lang akong bata, si Arnel Anthony Esquilio, kagang akong asawa. Nagigimba, ang tanan na mga kapulisan sang NOPO, kagang mga gapamati. So, thank you so much, and God bless. Okay sir. So thank you very much. Thank you for your time sir. Mga kabyanan, amuyad to ang aton nga bisita sa sining hapon, ang team leader sang aton nga Special Weapons and Tactics sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. So si sir mismo ga-assure gid sa aton nga mga pumuluyo nga in any crisis situation, so nakahanda ang aton kapulisan, especially ang aton nga SWAT sang First NOC PMFC. Amuyad to si Police Lieutenant RV G. Esquilio ang ilang team leader. So luyag naton itamyawon ang tanan nga nagaupod sa aton sa sining hapon no. Si Francis J. Abalahon. So thank you for watching us, for being with us. Mayong hapon sa imo. Subong man si Ray Flores Baryoga, mayong hapon sir. Bebe Gregorio Yulo, good afternoon. Good afternoon ma'am. Kag si Nida Bilyote Olarto, gandang hapon po, very informative. Thank you. So amo ini nga aton nga programa sang Iyaka Public Information Office sang Negros Occidental Police Provincial Office para mag-inform sa aton nga
hatag impormasyon sa aton nga mga pumuluyo, sa aton nga tumalanaw about sa aton nga kapulisan, especially sa kapulisan sa Negros Occidental. So luyag man naton tamyawon sila ni Evangeline, Estrella, Zach, Elenita, Armando, tanan nga taga Central Maaw, kagang mga taga-Tagabtab no nga nagselebrar sang ila kapistahan kahapon sa Sagrado Corazon nga pista. Subong man kaupod man naton sa PIO no, ginagreet man naton si Police Corporal Enrile, si De Jose, Corporal De Jose, Police Corporal Katage, kag si Patrolman Villanueva. So maayong hapon man sa inyo. Tungod kay ara pa kita sa election period, nahanungod sa nakaligad nga May 2022 national and local elections, may ara lang kita sang pahanumdum nahanungod sa ginatawag naton nga gun ban. Commission on Elections Resolution Number 10728. Mariing pinagbabawal ang pagdadala ng anumang klaseng armas, kahit na mga replika at airsoft na pwedeng pagkaman tutong armas o mga patalim sa labas ng tahanan o place of business at sa mga pampublikong lugar, maliban lamang kung ikaw ay may pahintulot o Certificate of Authority mula sa Commission on Elections para magdala ng armas. Mga nakabamatay na patalim na tinagkapit sa inyong kabuhayan, dapat nakalagay ito sa tamang lagayan o bayna. Pansamantalang sinuspinde ang mga permits to carry firearm outside residence or PTC-4. Ito ay nagsimula noong ika-9 ng Enero at magtatapos sa ika-8 ng Hunyo taong 2022. Ang sinumang mahuhuling lalabag ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 1 taon, pero hindi lalapas ng 6 na taon. Kung kayo ay may hawak ng hindi lisensyadong baril, maaari nyo itong isuko sa ating himpilan ng pulisya sa inyong lugar at sa pamamagitan ng ating programa na Armas by Lubugas, kapalit ang isang sako ng bigas. Ang Negros Occidental Police Provincial Office ay humihingi ng kooperasyon mula sa publiko upang halalang 2022 ay mapasigurong maayos at mapayapa. Maraming salamat! Ito nga ton nga reminders no, gas in effect gyapon ang ginatawag naton nga gun ban. So mga permit to carry naton is suspended gyapon. Although lisensyado kita, although registered ang aton nga firearm, kag may PTC kita, so in effect gyapon ang aton nga gun ban. So bawal gyapon magdala. So amoy adto nga aton nga may ara kita sang pahanumdum. So sa siningation, luyag naton pasalamatan ang management sang Aksyon na Radio Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Subong man ang aton kaupo diri nga technical staff. So thank you. Like and follow ang Facebook page sang NOCPO, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Kag subong man mag-subscribe sa amon YouTube channel, ang PIO NOCPO. Update nyo kaliwat sa sunod naman nga Domingo, alas 3:30 tubtob, alas 4 sang hapon, ang inyo kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagaserbisyo sang tampad kag matuod-tuod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.